Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-abyan nga suspect sa pagpang-hold up, snatching kag motor napping nagkalatakpan. Food packs na naapektuhan sa baha ginapreparar na. Sa balita nasyonal, evaluation sa implementasyon sang 4Ps ginapanawagan ni Senator Hontiveros. Anom kaduga nga kaso sa Omicron subvariants ginamonitor sa mga health expert. Sa balita international, citizenship para sa mga dumuluong nga nakigbahin sa Russian Army ginhalugan na. Sa balita sa sports, Phoenix Suns ginbuyan na si Joe Crowder. Balita entertainment, Myanmar model gindilian nga makasulod sa Thailand. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ang mabut silingon sang kolor sang alibangbang. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, September 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon nag-apekto karon sa nakatundan nga bahin sang Southern Luzon kag Visayas. Ang Bagyo Carding ang yara na sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ininakitaan sa 735 kilometros na katundan sang Dagupan City, Pangasinan. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga 150 kilometros por ora kag pagmadlos nga 185 kilometros por ora. Nagahulag ang bagyo para katundan sa kadasigon nga 40 kilometros por ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, nga bangod sang southwest monsoon kag trough sang Typhoon Carding. Kasarangan, tumabas ko nga huyop sang hangin, gikan na magat na nakatundan, ang mabatsagan sa isla sang Negros. Samtang ang baybayon, mangin kasarangan, tubdob mabulubas ko ang pagdapya sang balod. Ang adlaw na butlak la 5:37 kaina, magatunod naman la 5:41 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatsagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mayong agaliwat mga ka-aksyon, kag welcome naman din sa Aksyon Balita Morning Edition. Mayong agaliwat Action Doors. Yes, may aga sa imo Action Boy. Kaga, good morning lang kay VJ Apasible. Sa niya correspondent dira sa may, ano gani? Southern Negros. Yes. Sa 5th District. Morning si mo VJ. Kag kay mama mo da. Okay, mama niya nga naga-monitor always. Good morning. Sa aton man nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton sining FB Live, ha, mga ka-aksyon. Sa mga taga-Energy Fans Club dira, good morning sa inyo. Si Miss Georgia Gargasiran. Good weather na kuno today, yes. Kape, itlog, kag tinapay. Kompleto doon naka-budget siya subo. Naka-kuan siya kanami sa iya nga pamahaw early in the morning. Early in the morning to work we all must go. Sa kuha na. Yan ang kanta sa mga kuan niya, sa mga mangungumabla. Abongga mangungumab yan. No, early in the morning to work we all must go. In Theodoro's Field. Theodoro's Field. Sa talam na ni Chodroy. Kawa mo na yung maya kanta ako niya entry magtanim ay biro. Original ba? Very elementary. May action pa kami ni Action Boys. Magtanim. Maghapong na kayo ko. Di naman makaupo. Di naman makatayo. Suli goro. Kailan na siya? Ang nasa bago. Ay, na-inform? Sige. At least subong na-inform ko. Subong na aga. Kay Migo naton Phil Alonsagay. Good morning dala sa imo. Yes.
sa may Tokyo, aga. Japan. Melili Oligo, good morning. Si Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota. Good morning sa inyo dira. Good afternoon. Kay Kanada mo ng hapon na to sa ila. Kara. In fact, gabi na to no? Kay Ters Vergara Sancho, maing agaman, Ana Sinoro. Si Action Boy, araman si Maymar or Maymar. Aha. Fernandez Estrella. Yes. Sa may kantin kuno sang Daga High School. Daga, Cadiz, no? Kadis. Oo, shout out lang ko da sa mga OTTG. Okay. So ba si ni siya sang una ng member sa subong guro Kasi nakasakay sa mga taga OTTG. Nakasakay sa TTG. Way natakita kay no? Kay Nonoy. Oo. Nonoy Manggubat. I-textan ko siya bala. Balong sa dala siya puto. Sila ni Action Marlon niya pero binagkita na. Pero miss lang kita na. Di kay kung maka night out si Action Marlon, nangyam ng sugat si Nonoy. Ay, puwerte. Oo, muna yan. Sige. Kaya Ma'am Vanessa Melo, thank you Gid for the stars. Ngayon padala. Thank you Miss Van. Salamat. Oo. Boy Bolivar. Kay Ma'am Luisa Loeng Melos, good morning mandira sa imo. Yes. Sa kay Dennis Nuestro. Good morning, man. Sa Woodfire Bacolod. Kasi Nanette Marhen. Good morning, man. Dra sa may Hong Kong. Uy, Hong Kong. Aga dra sa inyo. Mangaga. Araman Action Boy si Raydan Velasco. Good morning. Watching. Raydan Velasco sa DSB man na yapon, di ba? DSB na siya. Hindi ko sure. Sa DSB man na sa yapon, bala mo. Si Dandan Lanada, watching man. May ngaga sa imo. Kay Leonor Baldiviso. Good morning. Kay Ariel Lagura, watching man. Good morning. Kay si Barkit Tribe, araman siya. Araman Action Boy si Miss Josephine Lacson. Sa New York. New York. Oo. Tinakita ito sila guro ni Ni PBBM. PM or ni Mayor Albi Benitez. Basi. Yan, to sa New York mo. No? Or basi, ato to si Miss Josephine, isa sa mga nag-rally ito. Aglay. Rally. Nagkala. Dugin pang to sila mo? Dugin pang tawag sila, detain to sila. Ang nag-rally? Nag-rally. May post man to nakita ko sa Facebook. Ngay detain kay right mo na isang individual yung mag-rally. May nalapas, guro nga. Walang takabalo ko nung nalapas. Standby ay sa mga balita lokal. Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sang mga balita lokal, nadakpa na mag-abyan nga anay preso sa Dalan Corner San Juan, Luzuriaga nga mo ang mga suspetsado sa pagpang-hold up, pagpang-snatch kag inaligara motor napping sa siyudad sa Bacolod. Ang manadakpan gikilala nga Sandy Reggie Lampreya, 42 anyos, residente sa Purok Lirio, Barangay Takuling, kag Jay Garcia, 42 anyos, residente naman sa Purok Lubi sa Barangay 3, siyudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, nga nagkilalahay ang duwa sa sulod sa prisuhan sa tuig 2018 bangod sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 nga posible pagwa gikan sa prisuhan ang mga ini ang nag-regroup agud maghimo sang illegal nga aktibidades. Suno kay Sarona, sang tiunoy dakop sang operatiba ang mga suspect gintayaan sang replika nga armas sa mga suspetsado ang kapulisan rason ini pa ang naglagsanay. Palayag ni Sarona, mayara na 7 ka complainant angot sa pagpang-snatch kag hold up nga sa karon ginapa-verify kung si Garcia kag Lampreya bala ang involvado dire. Dugang pa, na-recover sa mga suspect ang 3 ka sachet sa ginasuspetsyohan shabu nga nagabugat sang 1 ka gramo ka nagabalor sang 6,800 pesos. Replika nga armas lutang, 5 ka bala sang 45 kalibre kag 2 ka tutor. Sunod sa hepe, pasakan sang kaso ang mga suspect kag regular filing ang sang pagpang-hold up kag pang-snatch. Gina-verify pa sa karon sa Police Station 1 kung bala ang ginadala sini nga motorsiklo ang gin-motor napman sang mga nagkalatakpan.
Ginprepara na sa Negros Occidental ang food packs para ipadala sa mga pamilya nga naapektuhan sa baha sa banwa sa Kawayan bangod sa Super Typhoon Karding. Sino kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ang barangay Kaliling, Kaginayawan, amo ang tuman nga naapektuhan sang baha sang Setyembre 25, Domingo, nagpatigayon sa evacuation kag rescue operation ang Kawayan Fire Station personnel, kabulig ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard kag Local Disaster Risk Reduction Management Office sa mga apektado nga pamilya. Sang Lunes, nagpatigayon sa virtual meeting ang Western Visayas Regional Disaster Risk Reduction Management Council ago deactivate ang RDRMC 6 Emergency Operations Center. Ginactivate man ang Charlie Protocol nga among pinakamataas nga emergency preparedness and response protocol para sa anom ka mga probinsya sa rehiyon. Samtang ginkumpirmar ni Barangay Kaliling, Kawayan, punong Barangay Josel Popioco nga nakabalik na sa ilang mapuluyan ang 15 ka pamilya kung 32 ka individual nga gin-evacuate sa tung Domingo, September 25 bangod sa mabasko nga pag-ulan nga nagtuga sa pagbaha labi na sa Purok 2 sa mga barangay. Sa Interviews Action Hotline, ginpahayag ni Popioco ang ila barangay hall ang nagserbe nga evacuation center sa pamilya nga apektado. Wala naman sa may na-report nga missing sa amo nga insidente. Nagapasalamat naman si Popioco sa kooperasyon sa pumuluyo nga gilayon mag-evacuate. Naibaluan pila ka mga lugar sa sur nga bahin sa Negros Occidental ang yun baha bangod sa mabaskog nga pag-ulan, dala sang hangin habagat nga mas ginpabaskog pa bangod sa Bagyo Karding. Ginaasikaso na sa gobyerno probinsyal ang baseline data sa mga provincial government employees sa Negros Occidental para sa health benefits sa mga ini, kalakip ang job order workers kag contract of services. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, madugay na ginaplanuhan ni Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang paghatag sang health benefits sa tanan nga mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Nagapati si Diaz nga mangin mahapos kag madali ang paghatag sang benepisyo kung may baluan ang medical history sa empleyado sa andigman sa baseline data. Una dirigin pakabay sang Progressive Alliance of Capital Employees kay Governor Lacson nga tagan sang health, hospitalization kag healthcare insurance benefits ang mga opisyal kag provincial government employees. Ila man ginparawagan sa gobernador nga ilakip man sila sa Negros Occidental Comprehensive Integrated Health Program coverage, libre nga medical kag hospitalization services sa tanan nga district kag provincial hospital. Gintala na naman ni Councilor Al Victor Espino karon nga semana ang public hearing para sa traffic plans ang Mascara Festival 2022. Sa tilikdan nga semana sa nabato ni Espino ang traffic plan gikan Bitaw Head Major Junji Liba. Sunod kay Espino nga chair sa Committee on Transportation, ang plano ay paidalom sa proseso kaangay sang hearing kag pagtuon sang sangguniang panlusod. Karon nga semana, Biyernes patagiyunon ang regular session naman sang sangguniang panlusod. Ginklaro naman ni Bitaw Head Major Junji Liba nga wala pa sa bay na aprobahan nga kompanya nga exempted sa ginapatuman nga track ban sa syudad sang Bacolod. Suno kay Liba, may pangabay nga nabato ng ila opisina gikan sa isa ka kompanya nga nagapangabay sa exemption pero ginklaro nga wala pa ini naaprobahan sang konseho. Dugang pa ni Liba, may mga requirement nga ginapangayo sa pag-apply sa exemption kaagay sang pagsumiter sang letter of intent kag ang rason para sa exemption. Paathag ni Liba sa idalom sang City Ordinance number 542, automatic exempted sa truck ban kung sa tion sa emerhensya o kung mga truck sang gobyerno. Sa tion sang Mascara Festival 2022, nagpasiguro si Liba nga padayon kag istrikto nga ipatuman ang truck ban labi na sa mga lugar nga may mga kahiwatan. Magapanagtag naman sang flyers ang Bacolod Traffic Authority Office angot sa ipatuman nga road closures kag traffic rerouting para sa Mascara Festival 2022. Iniantikang sang Bitaw antes pa man nga maaprubahan sang SP ang traffic plan para sa Mascara. Sunod kay Major Junji Liba, pamuno sang Bitaw, Lunes ang aga sa nagsapol sila kaupod ang Bacolod Yuhum Foundation, City Engineers Office kay iban pang sektor nga involvado sa kahiwatan. Dugang pa ni Liba, sa pagsinapol ginpahibalo sila sa posibilidad nga pagpatigayon sang konseho sang special session sa Huwebes nga adlaw para maaprubahan ang Mascara Traffic Plan kag road closures nga pangabay sang organizers. Sa Nabaluan, magasira ang Dalan Araneta sa downtown area, padulong sa plaza umpisa alas 3 ang hapon to 6 ang kagahon sa masunod nga adlaw. Wala problema, although wala pa ta officially naka-receive na approved resolution, but ang aton na tinutuyo para advance ma-info na lang natin ng public. Ang kabahin sa pahag ni Major Junji Liba sang Bitaw.
Padayo naman niya ginabulong sa hospital si Dexter Estimado, pumuluyo sang Purok Langka, Barangay Nalagsan, Banwasang La Castellana matapos nakastiguhan nagligan-igab ang bystander sa Ako Housing Circumferential Road, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Naabtan kag nakastiguhan sang mga nagresponder nga bystander si Estimado matapos ginkarnap niya ang Honda Accord ni Rogimel Aurelio nga pumuluyo sang Purok Masinadiyahon, Barangay 12 sa Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station 8, na overheat ang salakyan ni Aurelio sa Araneta Street, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Suno kay Puerto, nagpangita sang tubig si Aurelio kag nakibot na lang nga ginsakyan ni Estimado ang salakyan kag ginpalagyo. Naglumpat naman ang asawa ni Aurelio nga natabuan nagapungko sa sulod sang salakyan. Suno kay Puerto, pasakaan nila sang kaso nga carnapping si Estimado, apisar nga gina-claim sang pamilya nga may diferensya ini sa paminsaron o kung may diferensya sa paminsaron ang suspect. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Evaluation sa implementasyon sang 4Ps ginapanawagan ni Senator Hontiveros. Samtang 6 kadugang kaso sang Omicron subvariants ginamonitor karon sa mga health experts. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng daso. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba lang isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglan. Sakay Barkit Tribe na natamayaw niya na si Kimpo Yulo. Lay man niya si Kimpo Yulo, lay man si Barkit Tribe guro no. Ambot lang. Kag si primo ko da Joseph Martin Yulo, morning dra sa imo, no? Ating Eriman, ara gyapon si Ating, way naman nag-eskwela. Kala, imam siya ko na nag-eskwela ko ya. Oo naman sa karon.
Ay, kabay pa nga dason ta kita ating matubo ka na. Ay, charot lang. Magtaas-taas na gawa siya. Do ka taas-taas. Mabal ko magtaas-taas. Do ka piyo. Do ka taas. Kagidors. Rania Garcia, good morning man sa imo dira sa Barangay Pahanukoy. Siling ni Josephine Lacson niya ay buot kuya mga ka-aksyon. Wa kuya gintra rally. Ay, Ati man. nga ako mag-intra ka sa rally, hindi ka na buot ako. Hindi, nang mayo man para galingin ang ulo mo yung balayahaw, di ba? Kiba ka. Wag So, naman matakot. ako niya. So, na may subject kami na Action Boys ng college yung ginatawag bilang nga drama stage do ka. Tiya nga mon final exam ya. Mano kami diya, magulpi lang kami diya madrama ya sa tunga sa mga tao. Tiya nga ako niya role amo nang leader sang Realista. Tapos ang amo niya Titikibot ang mga estudyante, guro nga iba nga gulpi lang kamo dayan nag. Oo. Daw panawag mo na ano na drama no? Draste na siya basta drama stage nga subject namon Okay. Eh? So gulpi ka lang gali, makibaka. Gulpi lang Wag ba? matakot. Tapos, di kayo wala ko to suksukon nga pang ano bala, do kapang kita mo ng mga farmer, bala nga ano bala, nangulam ko to, magsinuot yung ba, nga kabaho mo sa Di wala ko choice. Tingin suksukan ko lang sa sulod. Ita mo nagil gaya sa mangunguma. Di ba dahil lang so ako ba? Kung iya sa mangunguma, Hindi, ano mo ito yung classmate yung mga natagan yung mga Iyag mo sa classmate mo eh. Masiya to guro. Wala yung guro na labahan bala. Kita ko tong picture mo. Kita mo to. Kita ko to. Wala, hindi ko na ito pagbalikan. Ako, at least experience. Experience. Ako nalipat ko kung ano to yung role ni Eden kag ni Dale. Daw kwanto si ano to gani si Eden. O tugdan ka mo gani. Ano to gani mo papel ni Eden to man. Hindi to sa laway to labot ng sirko siya no. Ala ino do yan. I think the role ya nagbuso nga estudyante do naguro iya tapos paano iya i-explain siya. Hindi lang ko sure ko mo nang iya. Sa iya nga ginikanan do kamo na. May mga role kami gabot-gabuton na mong si Action Day lang lang nalipat na ko. Lisa Joy Ilon Amoroso, ginapatamayo lang si Jessime Obilios Lopez. Morning dira sa imo. Ana Sinoro kag Inday Blaza. Nene de la Cruz. Oy do nga alam mo ni sa mayor sa una sa ngalin Nene J de la Cruz ni saya. Cherry de la Torre sa daga kaisdaan. Pa-shout out mo ni sa kudi sa daga kaisdaan. Sa gapahon nga mga classmates batch 1996. Okay. Good morning nanda sa mga gwapakon Good morning sa mga gapahon nga classmate ni Cherry de la Torre. Ana Sinoro. Sige. Kay Ruel Ipilga, tamyaw nyo man anak niya kasi Jat-Jat, sang happy birthday today. Oy, Jat-Jat, happy birthday sa imo, ha? Jose Harrison Napinig Junio, kag Solama Barnatsa. Sawadi ka sa may Thailand. May Thailand, Thailand. Si Nanette Marhen, nya coffee ta Sir Boy wala gid ko nalipat sang size 8. Ay sana all way lipat. Sana all aga kalipat. Man. Muna nga way na ko ga bakala na shoes ake do. Kadamo sang gapadala. Pwerte no? Sana all. Sana all. Leonor Valdiviso, ginatamyaw niya nga bro nga si Jack sang Pahanukoy. Purok Paho. Kabarangay mo Action Boy. Yes, sa Purok Paho. Dira sa Barangay Pahanukoy. Dira sa Talok may Purok Paho manda. Sa Talok? Sa Talok. Kada mo sang Paho. May ara ganida nga Purok 20. Bla mo. Purok 20 kung Purok 30. Purok 20. Bla mo. Okay daw gingalana. Hindi ko na pag-istorya ko nga nagpurok 20. Karon man lang ko istoryahan. Karon talang kasugirahan kung nga gintawag la Purok 20 na da. Sige. Standby na kita sa mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, nanawagan si Senator Risa Hontiveros ang Joint Congressional Oversight Committee para ma-evaluate ang pagpadayon sa implementasyon sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps. Sunod sa senadora, kinahanglan nga ma-review kag ma-assess ang implementasyon sa programa subong man mag-develop sa matikang nga mas responsive kag epektibo para malambot ang handom nga mapasanyog ang pangabuhi sang tagsa ka Pinoy. Nasaad sa resolusyon ni Hontiveros ang pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga may 850,000 ka pamilya ang kakason sa programa kag 187,000 ka benepisyaryo ang ginkakas bangod sa nagkalain-lain nga mga rason. Patag sang senadora nga bisan nakatapos na sa programa sang 4Ps ang isa ka pamilya, makabigyapon nga vulnerable ini nga magpigado sa liwat ilabi pa sa sitwasyon subong nga dala sang COVID-19 pandemic. Iban pa nga masakit kag natural disasters, pagtaas sa poverty incidence, record high nga inflation rate, pagtaas sa cost of living, mataas nga unemployment kag underemployment. Ginamonitor sa karon sang health experts ang anom kadugang nga kaso sing COVID-19 Omicron subvariant sa naglain-lain nga pungsod nga mahimo mas makalalaton kag makabato sa available nga mga bakuna. Base sa report sa website ng World Health Organization o WHO, ang Omicron subvariants nga under monitoring amo ang BA.5.1, BA.5.2, BA.2.75, BQ.1, BJ.1 kag BA.4.6. Suno kay Dr. Ront Jean Salante, apisar nga manuwo pa ang mga rates sa sini sa iba niya pungsod, pero ini ang ginatutukan sa health expert bangod sa characteristics nga pwede nga mataas ang mutation kag pwede nga makabato-bato sa mga bakuna. Ginmando naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa National Bureau of Investigation kag Philippine National Police nga ipasira ang illegal Philippine offshore gaming operators o kon POGO. Sa public briefing, ginpahayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano nga base sa datos gikan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, ginapakita nga tubdob Setyembre 12 may 175 ang canceled POGOs samtang makakuha pa ang hensya sa kanamuon sang legal nga mga POGOs. Sunod pa kay Clavano, ginmando ni Rimulya sa NBI kag PNP sa bulig sang pagkur ang pagpasira sa mga opisina sang illegal POGOs kag natalana pa magpagwa sang preliminary report angot diri. Dunga pa ni Clavano, target sang DOJ nga maaresto ang illegal workers sa sulod sang una nga semana sa Oktubre kag ipa-deport sa tunga-tunga sang Oktubre.
Inaduso naman sang Vice Chair sang Senate Finance Committee ang pagpasaka sang pondo sang saging propose sang Executive Department para sa NBI sa 2023 agud mapabakod ang kampanya sang gobyerno kontra cybercrime. Sa ginpagawa nga statement nagpabutyag sang kabalaka si Senator Sherwin Gatchalian sa desisyon sa Executive Department nga panubuan ang pondo sang NBI sa 1.2 bilyones pesos sa idalom sang 2023 national budget na ginsumiter sa Kongreso sang sa 2.3 bilyones pesos nga budget sang 2022. Suno kay Gatchalian nalakip sa pag-iban sang pondo ang Anti-Cybercrime Enforcement Unit sang NBI. Subong nga tuig may 26.4 milyones pesos ang pondo para sa among programa pero 21.2 milyones pesos lamang ang ginpain para sa 2023. Nagakabalaka si Gatchalian nga ang pag-iban sang pondo ang makaapekto sa anti-cybercrime operations sa tion nga madatang illegal nga aktibidad kaangay sang identity theft, credit card fraud kag paday nga paglapta sang spam kag phishing messages. Malapit na nga matapos ang plenary debates para sa ginaduso nga 5.26 trillion pesos nga 2023 national budget. Sa ang nagligad nga semana, yara na sa 76% sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga natapos na ang deliberasyon. Suno kay House Majority Leader Manuel Dalipe, nangin matawhay kag madasig ang schedule kag dalagan sang plenary discussion sa mga deputies sa Rules Committee kag Committee on Appropriations. Karon nga semana, sunod nga talakayon sang Kamara ang ginaduso nga pondo para sa 2023 sa mga ahensya sang Department of Tourism, DTI, Department of Foreign Affairs, Office of the President kag iban pa. Ginanunsyo sa National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC nga may kabilugan nga 52,000 ka persona ang nag-evacuate sa ilatag sa Kamapulian bangod sa Bagyo Carding. Ginpasiguro naman ni NDRRMC Deputy Spokesperson Rafi Alejandro nga minimal lamang epekto sang bagyo. Suno kay Alejandro, may power kag communication interruption sa Quezon kag Camarines Norte. Dugang pa 43 ka pantalan ang suspendidong operasyon bangod sang bagyo nga may 2,882 ka pasahero ang stranded sa seaports sa Calabarzon, Mimaropa kag Bicol regions. Ang operasyon sa nasambit nga mapantalan ang ginapaabot magabalik kung makakas na ang tropical cyclone wind signals kag ang gale warnings. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35, ang aton dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalag sa Eric Fernandez, may aga sa imo, Lito Dayap, kay Teresita batik-batik batik-batik ano gani ni man lakay na dula niya ako nga monitor. Suela, no? Suela. Sige. Sa Barangay Bata. Kag good morning ang sa Suela kag batik-batik family, no? Yes, maayong aga. Sa mga taga Purok Magnolia bla sa Barangay 7, maayong aga dira sa inyo ha. Especially dira sa sa may gym, no?
Sa gym to bala tong ilikuan ta toxin doors. Gani. Nga pagsulod mo way ka nalikuan balik kaya mo Muli to ko ina no di man. No di man kundi sa in short talang. Ato na tatuya sa sulod, di ba? Dito gusto ka ni Allen? Ambot ni nalipat ko bala kung dito to halin. Hindi to ya halin ay na ano. John Tahamiento at Tahamienlo, no? Morning. Ito na dumduman ko na. Sa Maria Cocina. Sang ay nagdala ko to gali sa laki. Nalipat ko. Sang ginmit atong ihanda mga perte ka sa lawayon. Ay, hindi. Hindi alain pag ito ya. Ay, oo, no, kay nag-apa. Kaya think na may gindulong kita somewhere dito sa may gindulong kita nga nakalambot ato. Lipat ko lang dito galin. Sige lang, parang dumunta lang nakaroon. Sa pamilya Aloamiento, pamilya Kabahog, kay Johnny Aloamiento, kay Justiniano Nierves. Morning dira. Christine Menyas Villalobos, good morning man. Ha? Sa mga printe ko dabla sa Barangay Kaliling, kumusta ka mo dira? Bao perting baha gali dira. Sa inada ni Chayminya kag ni Helen. Kumusta ka mo dira, no? Musta ya si Nanay Helen naman niya, speaking of Helen, musta ya si Nanay Helen naman niya Bakaw ko? Okay. Musta ka nagli Lenman? Kamusta siya guro kay Dennis ay? Makita taman na siya mag-Christmas party. Gani. Ano siya, gatin na siya mo, no? Helen Bakaw ko. Kagkapon, I think, or kahapon, ganyan daw si Ligaya Abeto. Bala, naka-message siya. Naka-message na siya, si Nanay Ligaya. Sang Binalbaga, no? Yes. Christine Menias Villalobos, good morning man sa imo. Kag sa kay Lalaine Grace Ibarra. Oy, mga taga-Bago dira, kumusta ang baha dira? Okay man, guro na balik ng klase, no? Kag wala man isang report sa Bago nga kuan nga evacuation, no? Yes, wala man. No, ay man. Ara da si Dr. Mary Jane Cabarles doon ni Mary Jane da suba. Paminsa Ramayo. Ortizo. Kaya igrita karon siya, no? Ilang nga CHO bala. Sa may Bago bala. Yes, si Dr. Yes. Ano bala? Ferdinand Mayoga. Ano? Ferdinand Mayoga. Mayoga? Oo. Mayoga. Later. Tungupod na sa Kwan. Sa Mailom. Sa Mailom, sa Medical Mission. Oo, igrita sa kay gapamati gina sa mo. Gapamati gina siya daan yan. Nalingaw gina siya nga daan yan. Antis ako na magkadto sa obra. Gapamati. Si Ninita Pahinado man, dira sa may Comelec sa Bago City. Good morning, man. Igrita man na sa karon sugpunta sa karon kay doktor. Panga mata-mata na. Stella Mariceles. Tipit na pang panunta na nga sila pang-organize. Pang-organize na daan para smooth ang lakat sa panahon. Correct. Christine Menias Villalobos. Wala pa ka si Buntet ni kabata? Okay na? Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Alita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa detalye, balita international, nagpirma sang bagong alayi si Russian President Vladimir Putin nga nagahatag sang mas halog nga pamaagi para mangin Russian citizens. Ano sambit nga layi ang para lamang sa madumuloong interesado nga magsulod sa Russian military. Nasaad sa nasabit nga layi nga madumuloong nga nagaserbe sa Russian military ang mahimo mangin citizen bisan hindi na magpresentar sang residence permit. Ang tika ang ginhimo ni Putin matapos ang anunsyo nga partial mobilization batok sa Ukraine. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, bilang pagkilala sa maragtas ang industriya sang kalamay, pagatukuron ang The Upper East House, isa ni ka 3-level township information center sa sulod sang 34 hektaryas nga The Upper East sang property giant nga Mega World. Ini nga showroom mabaghamtangan sang gallery angot ni sa maragtas sang Bacolod Murcia Milling Company o kon BMMC nga sadto naga-operate sa mga lugar kag karon amat-amat nga develop sang Mega World. Ang pagkatukuron nga struktura ang pareho ini sa White Mansion sang BMMC. Plano man nga i-retrofit kag paayuhon ang century-old nga BMMC train nga mo ang ginausar sadto sa pag-deliver sang tubo. Nagumpisa na ang construction sang Upper East House kag ginapabot matapos ni sa fourth quarter sang 2023. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 75 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 9 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 48 centimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, gindilian na sang Thailand nga makasulod sa ilang nga pungsod ang Myanmar model nga una nagtago sa ilang nga pungsod. Sulod sa Thailand Immigration Department nga wala sang anuman nga visa para makasulod sa ilang nga pungsod ang 23 anyos model nga si Han Lei. Bagod sini ginaplasta na nila ang pagpabalik sa iya sa Myanmar ini matapos nga yara man nalakip ang ngalan sini sa Interpol. Naibaluan nagpalagyo ang nasambit nga modelo matapos nga pakamalauton sini ang militar sa Myanmar bangod sa ginahimo nga kudeta. Naibaluan isa si Han Lei sa mga contestants sang Miss Grand International nga ginpatigayon sa Thailand sa diin ginbulgar sini sa social media ang mga nagaluntad nga makahas nga buluhaton sang mga militar sa amo nga pungsod. Samtang ginaplano karon sang veterano nga player nga si Jay Crowder sang Phoenix Suns nga magbalik sa Miami Heat kabaylo ni PJ Tucker nga nagsaylo man sa iban nga team. Madumduman si Crowder ang miyembro sang team sang Miami tubtob nga kalambot ini sa 2020 NBA Finals sa Orlando Bubble. Dunga ba diri ginkasugtan man kag naistoryana sang Phoenix kag ni Crowder nga hindi siya magpasakop o mag-intra sa training camp karon nga palabuton nga season. Una diri si Crowder ang nangin liabe para malambot ang Suns sa 2021 NBA Finals. Nag-average siya sang 9.7 puntos, 5 ka rebounds, kag 1.1 steals kada 27.8 minutos nga hampang. Ginapaabot naman nga magapahuway ang star player sa panahon nga magasugod na ang training camp. Nagwa man ang impormasyon nga ang pareho ni Crowder ang gusto man nga makuha sang Lakers para makumpleto ang ilang lineup. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday! And good morning sa imo kag sa mga ka-action. Good morning man sa imo Action Doors. So, pila na lang ka days, Action Boy, antes ang Dali Paswa. na lang, 89 days na lang before Christmas, kag 96 days before 2023. Ting, ting. Kita na lang mamuna kayo. Taran tan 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 taradadan dan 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 dan. Tama na kayo, kasi makakuha naman ta karon. Imbis Grabe na, pati mga madandaran mo, ano pa ginaya? Teka, daran dan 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 soy ba? Sipuna ko dano muna akong nilay naman sa ya. Daran dan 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 soy ba? Ante. Ano to kanang kanta ni Pariat sa naligad nga ginrequest sa kay Migo ta Jan Hunyo man. Ano to man daw? Ano? Basta sa Palamyo, sa Payag, ano to man? Payag? Silisiyan ni Jan Hunyo niya. Silisiyan ni Migo ta Jan Hunyo niya. Ano na Migo man, ano sir man, di mo malos na. Sabad. May mga, ano pag ginagaling si action art niya nga mga... Oo, may mga amo na saya nga mga kantaya ng ano to man pa. pa. Buwas mo pa na pamangkot kay wala siya dahil subong. Joy Anog Damen, morning dira. Good morning ha, sa kay Dr. Ferdinand Mayoga. Yes, good morning sa imo, Doc. Ang City Health Officer sa Bago City. Kag si apunta ni siya sa pag-medical mission, di ba? Yes, sa Barangay Mailo. Si Angie at to, Angie Licaniel, oo. Si Dr. Gonzales, bila itong isa mo, no? Ang ibang mga doctors daw, wala ko makuha ngalan, no? Morning dra kay Kapitan Ike Torres kay sama BMW. Yes, kay BHW sang Barangay Mailom, ha? Morning dra. Good morning da kay Maninoy Ike Torres. Kilay. Joy Drilon. Ara si Migo Tadjan Hunyo, aga monitor subong. Yes. Kasagad siya mag-reaction boy, no? Sound of Silence, tirahon yung mga Sound of Silence, kahilipos tanan. Sound of Silence mo. Mag-ahod ka. Hililipos tanan, no? Ti Sound of Silence ka na. Mag-ahod ka na kung hindi ka na sa Sound of Silence, sa Sound of, kwan kaya? Sound of, gahod. Noise. Noise. Gusto. Berte, no? Berte mo, ting, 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 ting. Grabe, no? Ang talent. Plucking na pa na mag-plucking. Oo. Ang ng talent, Action Boy nga, very talented. Ang talent, yung very talented. Very, kung na siya, very rare na siya. Those spotted deer, bla. Spotted deer, rare na mo. Yung manog extinct na gani. Talagsam na makita mo.
Ito talagsa na mga... Spotted deer. Compare pa sa spotted deer. Tirer. Kaya tarsier yung damo sa buhon. Damo tayo sa tarsier sa buhon. Mga spotted deer lang. Ay kala. So, sa mga event ka gani, may mga party, birthday gani, pwede nyo gini siya makontak. Pwede, good. Ay, Oo. malingaw May mga niya. birthday da. Jan Hunyo. Especially... Contact lang si Action Boy Duran. Contact may si Action Boy Duran. may placement fee. Placement fee. Finder's fee. Finder's fee. So mo na, especially Action Boy, mga gano bala, may mga edad-edad na bala. Namiangin na sila nga mo ng mga kanta. Especially mga Action Felix, ang panyel. Kita mo si Action Felix, ta? Energy Don't forget to remember me. Wow, na sa tayo. Tapos may mga action pa siya nga, salamat. Wow, na sa'yo. Saya mo. Ay, kala. Pag siling-sinong Ang pug itong pinaka-energetic. Pag siling-sinong madami niya ako. Ansats dahil niya ako. Ang pug itong pinaka-moment sa life. Moment sa gito. Binuyan sa Torrels eh. Ano ba ito yung video? Gano'n siya. Salamat. Action siya. Kalalain sa kagin post ko gid ko sa Facebook. Pero ang kanta lang to ya. So kung gusto niyo mabati ang mga kanta sa mga anchors, mga ka-action, kanto ka mo sa Facebook o kaya rada naka-upload. Ato ay pato naka-prepare tanan. Wala pa. Ano lang to ya, nang on the spot to ya. Kay birthday request ya sa birthday boy. Wato naka-prepare lang to na anong magyan. Ambot lang kung kay Elizabeth Kasuyon dira morning kag Julie Militado Patrimonio, no? Araman si ihada mo Jocelyn Song Komedya. Yes, morning sa imo. Basa ni Guro. So, kung pa ni Guro nagmalang mga lamayo. Kaya bagyo. Dugay na, huwag ka malang lamayo. Kaya siya kabaligya. Sige. So, diri na to sa aton balita, espesyal. Ano na sa gani? Ining mga boot silingon, bala sang color sang Alibangbang Action Boys. Especially magbisita sa inyo balay or magdapo, dapo gani. Hulon. Sa imo. Hulon sa imo nan. Pagsunod sa Alibamba, simulan si Lula mo. Si Lula mo ni mo Alibangbang. Si Lula mo. Stipos ka mo si Lula nyo ara. Tapos sabihin ka bila. Hindi mo. Pero lang taon Action Boy ko ano ning mga mga kung na mo si Lula mo ulod. Ulod sa muna. Tingnan ulod na mo na kayo Alibangbang. Pinoy Action Boy. Kaya nagkapati gid sa mga mamo niya no nga mga mga kung may butterfly nga especially kami mo mapatay, may patay bla? Pagbupa sa butterfly ate. Tamo dai nang ginano ya kaday mag-goodbye na siya simo. Wow, gina na yan goodbye na simo dai. Paalam na sa simo dai, hilula mo. Sige. So, diri kita Action Boy sa Pulang Alibangbang. Duwi po kita Pulang Alibangbang. Ay, kadto ka sa Buenos Aires. Sa kwan sa Mambukal. Hindi. Sa sa kwan lang ng Gintubdan. Gintubdan. Sa bago nga side. May aran na nga mga kwan mo, may ano na da slab na, kundi may mga convention hall na da. Ara imo Alibangbang na nga pwerte. Pinilit lang sa kwan, pinilit lang sa dingding. Ay, pwerte na. Sari-sari colors. Sari-sari color. Ay, iba nga colors nga way sa crayons, ara daya. Pwerte. Nag-combine na siya. Ang crayons, yung isa, tag-16 na color eh. 24. Ato ya daw, tisubra pag idya, damdamo colors. 34, to ya. So, Action Boy ang red nga butterfly Action Boy. Red. Once kung sino ang ang hulunan sina, may makaaway kuno yung Action Boy. Ay kala. So halong-halong kagin magkanto ka to sa Gintubdan to. Ang pula nga paghulon sang pula sa imo sino da isog. Tingin na talmi makaaway ka man mo. Gani para nga daw kulbanas la dayon kuno abe. Para nga daw para malikawan mo nga hindi ka sa makaaway kay tingin tapuan ka sang pula mo timining may makaaway ka na. Para makalikaw ka makaaway. Unahan mo sila, mo sino isog. Kami magsabat. Yung sabat ganing ako nga man, mo duwa na ta sino pagid. Abi ko isabat mo, ano mangkot lang ko yan. Hindi isip mo kali. Hindi mo duwa na ta sino pagid. Pero tera, hinubog ang storya. Bigulo
luwa gina. So mo nagali. Pero way pa ko kita tudlo po kita pula. Pula tamo na iya sa dito. Kadto gani bala. Di na kasi mo makaaway po ko. Kung hulunan ko to sang pula nga butterfly. So next naman Action Boy Violet. Violet. Mo kita ni sang personal sa Violet. Ato pag ito. Ari ko no maluwas ko na Action Boy sa ano man niya balatian ang sino nga ano sini hulunan sini. Doktor na sa. Wayagi ko rin tapikan tapos kung kagat sila. Wayagi siya naghulon sa akong ano. Naluwas ko talaga. Way ka gani kita Violet nga balibang-bang. Gani. Amo na. So, yung mga ano lang ni Action Boy, yung mga kumbaga paniniwala bala Action Boy nan. So next naman puti. Ariya puti nga butterfly. Lula mo na. Puti yung butternan. Si ano ni kuno magtaliwan mo bala nga himata. Siling ko gito. Nagbisita sa inyo balay. Tikilanglan mo kuno ipangamuyo. Pangamuyuan mo ang limangbang? Hindi mo malibang. Akibot or basi kay tungod nga wala ka nagabisita sa iya bala. Siya na mabisita sa imo. Siya na mabisita. Tiya naghimo sa libangbang. Naghimo alibang. Ginsugo lang ang alibangbang. Wala man siya naghimo alibangbang. Nya ling sinula mo niya bang katulad bang. Wala na ko din nila ginatino ano. Nya bang isugo ya mo. Nya bang katulad gani. Libangbang sa mo. Lakaw. Kailan mo si Ali panawag mo na? Ha? Ali! Si Ali ni. Si Ali Eloy. Oo, too good to be true. Laigin ba niya kung galantaw si Action Boy sa mga ano, mga favorite niya subo. Tibang na bang. Bang. So B. Ang bilang be. B. Ito na busy ano. So mala siya. Tapos Action Boy, ari naman niya, kung arang ako na sa sulod sang simbahan, tapos ginulunan kasang puti nga libangbang. Pare na pare. Hindi But si do na ano sa imo ang Ginoo ko do kinalulugdan ka ng Dios. Ano nga kinalulugdan gani? Do nahamot, nahamutan. Nahamutan gani. Ay, nagpangita mo sa tado sa Ilonggo nga word. Nahamot. At least lapitay. Pero meaning black kalayo. At least lapitay lang sila. Nahamutan. Kulang lang tan. Nahamutan. Lain mo na yung nahamot. So, nahamutan. Amo na, basta ara ka sa sulod simbahan, ha? Pero kung ara, kaya sa kundiin ka man, tiwain ako nakabalo. Basta nga, ari ka lang yan sa simbahan. Okay? Nahamot. So, next Action Boy, kung ara ka naman niya kuno sa, sa patay bala. Ano tawag sa na gani? Lamay ara ka naman ako no. Bilasyon. Good silingon ng na kuno Action Boy, soul na kuno sang napatay. Amo gani. Kapay pang brown lang brown. Oo. Ang brown niya do kwarta na ginaangot na nila sa kwarta. Ariya puti kuno nga butterfly. Okay? So ari naman niya sa ang next pagid kung pagbugtaw mo gid sa aga Action Boy, pagwa niyo sa inyo balay, may nakita ka niya white man nga butterfly. Good silingon bilog nga adlaw swertihon ka. Pagbukaw pa lang dansa. Kadamo ko puti nga butterfly. Pula, likaw ka na sa pula. Likaw ka na sa pula. Sa puti dapat. Baka ka na lang puti nga butterfly. Hindi ka na mamang limuon mo na ngita ka sa puti nga butterfly tapos every morning may suguon ka daya nga paluparon mo sa magwa ko. Wow, amazing. Ay, papaluparon mo tapos silduha mo na saya mo. So, ang inaswerte, gilito yung kapalupan sa puti nga butterfly. Kadlaw may sweldo siya. Swerte na. So, amo na siya. And then, next Action Boy, black naman. Black. Ate mo pag ina. Are, delikado niyang black kung Action Boy. Kaya may mapatay na ako ng isa ka miyembro sa imo pamilya. So hindi pa na siya amo ang kalag sang imo lula. Hindi pa rin siya amo pagid. Meaning may mapatay gali kung black butterfly. Amo man ang pagpati sang iban. Pero dito na pagpati. Iban way man kung gani bling, iban way man sang kwan. Sang libangbang kapatay man. Gani. So kung panahon mo na gini Action Boy. Kada mo sang kalamatay daw nga wala makita puti itong mga butterfly. Correct. Hindi magka-praning ha kay basible makakita da itong mga butterfly lang magwa-gwa sila balay. Pagka hindi makakita ka itong butterfly, membro lang mo hindi man silang ikaw. Kita mo itong butterfly mo sino sila man.
Lantawon. Ari guro kay medyo duga balati. Di ako nano, gid man, basta gapangayo lang ko pasaylo, patawad sa inyo, masala ko sa inyo. Ano ka? Hindi ka nakita, kung mo yung mabatay, kung sa pamilya, tati mga ano ko ng pasaylo, ah. Mula. Very overthinking. Overthinker ka? Ay, good morning kay Ate May. Ate May Favored. Nagapamati siya subong. Sina? Sa Action Boy. Favored. Naliwag sa apelido na Ate May. Ano kaya apelido? Ano kaya apelido mo Ate May? Kaya nga ngalan mo sa Facebook si May Favored. So, sige lang. De La Cruz ba naman? Hindi ko sure. Later. Araga type siya. Okay, so next Action Boy. Ari brown nga butterfly. Brown. Pero gamay. Gamay, oo. Oo. May dala ini ko nung nga maayo nga balita. Mahimo ko nung magdaog ka sa loto, kung gataya ka sa loto. Siling ko gid Especially nga. Action Boy, kung hulunan ka sa imo nga ilong. Ay, siling ko gid nga tingala ko kadaog kay way ko gali ginulunan niya sa brown nga butterfly. Amo na ya. Maguro mangita ko mga makinyintos ng guro ka brown butterfly kag paluparon sa sulod sa kwarto. May mahulon. Nagsurulod sa ilong mo. Kasi naglalahulon sila surulod Hindi ko yung magpating way sa may mahulon si imo damo. Tapos nalipatan mo, taman mo ka pangita sa butterfly, nalipatan mo, kaya ka tayo luto, STL na tayo, pulo pa. Lima pag hindi ate. So, okay lang. Tingala, guro kayong bakal, guro mga butterflies, lugas sa kwarto, tingala, guro pamilya mo, sudlang na sa kwarto, gamuha mo ka na, hulon. Ay, naman buang na siguro. Good morning lang dagali sa sa taxi driver nga si Manong Oscar, ginasakyan ni May. Si Ate May. Kapamati siya sa aton. Ay, good morning. OTJ Taxi. Yes, okay. So, next Action Boy, dark brown naman yan. Dark brown. Dark brown tapos dako. Ay, labi ko kwarta ni. Ano kabutang diyo? May maaksidente sa members ng pamilya. Siling Magmadulaan ko, sang puluyan o kon mga ari-arian. Siling ko gid. Ko gining dark nga brown yung butterfly, hindi niya bala kwarta. Ato lang gamay. Ang gamay lang. Okay, basi magdaog ka sa loto. Oo. Pero kinanglan mataya kaya basi nasiling kaya nga daw nagdaog ka lang wala ka kataya. Siyempre mataya. Hindi lang ko magtaya kay may butterfly naghulon sa ako. 210 million wala subong ang jackpot prize. Diba? So medyo dako-dako gid siya. Marion is garapon. So next naman ang yellow naman yung butterfly. Yellow. Oo. Sorry naman kuno ya kung makakita ka or hulunan ka sang yellow nga butterfly, makakwarta ka. Siyempre, ano colors ang 500? Yellow. Na iya. Wala namin pagid ang blue eh. Ha? Ang blue pagid tayo. Pagid yung blue kag yellow ka combine. Amo na namian. Kung namang blue mas mayo eh kadako-dako. Oo. So nakakamiss. Nakakamiss ang blue bills. Ang blue bills. Magkasal ka. Wata nga na. Nagkasal ka may blue bills ya. Ay, iba niya kung di taga 18 lang naka blue bills. Sa mga kuana mo sa mga ano ng birthday bla na. Dibu, taga 18 ka blue bills. Kaya magkasal ka hindi ni 18 kaya hindi man niya dibu mo. Imo kaya mga taga 72 ka blue bill. 72 ka. Dahil na ako na yung mo kaya. Kag hindi pwede kasulod kung hindi blue bill. Hindi pwede kasulod. Kita mo to lang style di ba sa pertado bla. Oo, nga may regalo. Wala, nakariligwa. Ako nag-remonta. Charot lang. Basta hindi na yung kantos birthday. Sa kasali ko may regalo siya yun. Wala ka pertahan niya may regalo. Kag wala regalo. Parente or hindi. Muna una. Kuwira na kung ano mo male, female. Sulod sa niya, sulod sa male. Tapos nakita niya nga, parente, hindi parente niya, hindi mami parente, hindi lang ko hindi parente sulod sa. Tapos may doon na makapertahan, may regalo, wala regalo niya, ay, ko kadala. Diri ko sa wala regalo. Pag wala sa pertahan, ito sa sigwa. Kala, kay wala, kay regalo, kag hindi ko parente. Pag wala regalo, nagwa lang mo na sa ruta. Nakasanag niya. Ara niya gilis sa gwa. Di ka regalo na mo. So, dalay ka mo regalo. Sa mga aten nakasal, dalay ka mo regalo. Sa nakaldiro, nang may kalamay. Nga isa, ano na gami, nakita ko naman sa kasal sang tita ko sa una, regalo. Ang kaldiro. May kalamay, may asin, may bugas, may pusporo. Ito, pangabuhi na mo. Correct. Tiyan mo na namin, Action Boy. Tapos, next Action Boy, color green naman green. Butterfly. Uy, hala. Ano nagliho? Hala, siling ko, gid. So, para na, ang green na butterfly Action Boy, makahatag sa imo sang
ikaayong lawas. Maayong may kay lawas, ng paglaom. Ano mo nagdala sa Green Butterfly? Naglaom da sa cyber center? Hindi sa kabuhi. Sabi ko na yata kasi mo paglaom da sa Ay, cyber center. Maayong negosyo. Ako na nakaswerte. Kaya hindi ka na maghahatag sa imo sang paglaom. Paglaom. Nga alam mo ng paglaom. Ihatag li sa imo ng paglaom sa cyber center. Ikaw li mga agbas na. Kay kumpare ko na Tom Di Palubos, morning sa imo pare. Kay kagawad Ulay Abalahon, Sol Lama Barnatsa, Mary Ann Dioso, kag Carl Kenneth Cañete sa Barangay San Jose, Ibi, Magalona. Beth Butal Pilayo. Siling ni Action Eric, si SM ya sobra pa sa libang-bang kung makita mo yan. Correct! Kaya sigurado, ginaya. Correct ni Action Eric. May na kulor-kulor. May na kulor-kulor. Sigar yung mata. Ay, shine bright like a diamond. Ano? Shine bright like a diamond. Stand by na kita sa Action Hotline with Action Marlon Hinovea. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.